Balita internasyonal, nag-release daw sa statement sa 11 nga tiyon ang bagong Supreme Leader sa Iran nga si Ayatollah Mojtaba Khamenei. May mga espekulasyon nga nauna nagwa nga nasamaran kag nakoma sa gera si Mojtaba apang wala gihapon ini na kumpirma bangod wala man sa gihapon nagpakita sa publiko sa broadcast. Wala sang audio kon na video ang bagong Supreme Leader kundi laragway gid lamang sini ang nakabutang kaginbasa gid lamang sang presenter sa Iranian State TV ang iya pahayag. Suno kay Mojtaba hibaluan na lamang sini ang pag-appoint sa iya bilang Supreme Leader paagi sa State TV. Ginako sini nga mabudlayan sa pagsunod sa tapak sa iya amay nga moanay ang Supreme Leader nga si Ayatollah Khamenei nga ginpatay sa Estados Unidos kag Israel sa unang adlaw sang pag-atake sang Pebrero 28. Nagpasalamat ini sa tanan nga nagpakigbato para sa Iran. Ginmensionar sini ang Warriors of the Resistance Front kag ginlaragway sila bilang suod nga mga abyan sang Islamic Republic. Ginatumod sini ang armado nga proxy group sa bilog nga Middle East kangay sang Houthi rebels sa Yemen kag ang Hezbollah sa Lebanon nga nagkaatake naman sa Israel kag nagbalos naman ang Israeli Defense Forces paagi sa military assault sa Lebanon. Nagpadala man sang mensahe sang simpatiya si Mojtaba sa tanan nga Iranians nga nadulaan sa mga himata kag mga propiedad bangod sa gyera. Ginpahayag sini nga manginsa ang nadulaan man sang amay, iloy, asawa, utod, kag iban pa nga mga pinalangga sa kabuhi. Sa iya mensahe giningganyo sini ang mga tao sa ila pungsod nga magpabilin nga may pagtuo, bangod, magatimalo sila para sa nausik nga dugo sang mga martir. Pahayag sini ang ila pagtimalo sa hindi lamang para sa napatay nga Supreme Leader kundi sa kada tawo sa ilang nasyon nga ginpatay sang ila nga kasumpong.